Malapit 3 million pesos nga balor sang illegal nga droga na kumpiskar sa Banwa Sanguton sa duwa ka asud-asud nga buy-bust operation. 5 ka makabigdalagko nga drug personalities ginaligar naga-operate sa Banwa. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Alegre, Oton, Iloilo. John? Jert, nagapabilin nga problema diri sa Banwa Sanguton ng illegal nga droga sa Oton Municipal Police Station. Ini matapos nga nadakpan ng duwa ka mga badak listed high-value individual sa duwa ka separadong nga drug buy-bust operation diri sa Banwa. Naglabot sa 2.5 million pesos nga balor ang suspected Shabu na recover sa gintigom nga puwersa sang RPDEU kag Oton MPS sa drug buy-bust operation sa Barangay Alegre, Oton, Domingo sang gabi. Nakuha sa 26 anyo sa subject kasi alias Dagul ang suspected Shabu nga nagabugat sang 380 grams. Suno sa Oton Police may direkta koneksyon sa nubilibid preso ng subject nga nagapatigayon sang delivery sa iya supply. Kahapon nadakpan naman ang 39 anyos kasi alias Anthony, residente sa Barangay Rizal, Palapala 1, Iloilo City sa drug buy-bust operation sa Barangay Trapiche. Nagabugat sa 60 grams ang suspected Shabu na recover sa suspect. Ini ang may standard drug price nga 408,000 pesos. Ginakalarma naman sa Oton MPS ang asud-asud nga recovery sa illegal nga droga sa Banwa. Banwa sa Oton, sir, hindi naton ma-deny, no? Tungod sa mga recoveries naton. Na-consider naton, sir, na alarming, but then wala man kita, sir, nagauntat mo sa pag-conduct sang buy-bust operation. Magluwas sa mga operasyon maskin pasangkad man sa mga barangay ang ila drug monitoring. Diri sa Barangay Alegre sa diin nadakpan si alias Dagul, hugot ang ila kampanya. Sa monitoring sang barangay may mga minor de edad gani nga nagapakigbahin sa illegal drug trade. Sa aton residente sa Barangay Alegre kung mga muna nga mga butang iurtatan ka na para hindi nablamag magkadalahig mga kabataan. Sa datos ng Oton MPS, mayara sa ginabuluban ta 5 ka mga dalagko nga drug personalities nga nagasupply sang droga sa Banwa. Ang mga ini ang ilagay na paidalom sa surveillance. Kalabanan sa mga drug personalities ang yara sa 3 ka mga barangay nga hindi pa drug cleared. Ang Barangay Poblacion South, Poblacion East, kag Trapiche. Sila dabi, sir, do nagabudiga lang sila, no? Naminta, sir, ginadeliveran lang sila, no? So according sa aton nga validation may nagadulong sa ila. Jert, magluwas sa 3 ka mga barangay nga hindi pa drug clear diri sa Banwa Sanguton. Hugot man nga ginamonitor sa karon sang kapulisan ang iban pagid nga mga barangay diri sa Banwa sa diin ginpatigay yung mga recent drug buy-bust operation. Jert, Madamo again nga salamat sa detalye kapuso John Sala.